Sa number 8, napuno tanan ka Negros bleeding heart pigeon ang turnover sang Mandai Wildlife Group nga nakabase sa Singapore sa Talarak Foundation diri sa Negros Occidental. Sunod sa probinsya sa Negros Occidental, ining nahauna nga tion nga tigayon na repatriate o kun nabalik ang natunggan nga critically endangered species nga endemic sa Negros kag Panay. Ang tikang kabahin sa nagapadayon nga conservation efforts nga nagatuyo sa pag-recover sang wild population ug nga magalawig pa ang among size and species. Sa repatriation nga ginpatuman sa Department of Environment and Natural Resources upod sa Talarak Foundation Incorporated kag Mandai Wildlife Group. Sa Setyembre 2021, tatlo ka mga breeding pairs sang Negros breeding heart pigeons ang gintugyan sa Mandai Wildlife Group sa Singapore nga sadtuan ay kilala bilang Jurong Bird Park bilang kabahin sang groundbreaking sang captive breeding program. Ang amo nga inisyatibo sang provincial government isa ka dako nga tikang bahin sa pagsiguro sang survival sa critically endangered species. Gisiling ni Governor Lacson nga ang pagbalik sa mga nanginboto sang Negros breeding heart pigeon nagapakita sang importansya sang commitment, collaboration, nakip na ang paglaom angon sa preservation sang critically endangered wildlife sang probinsya. Yara man sang kahapon si Constance C., Ambassador of the Republic of Singapore to the Philippines, kag ang Chief of Life Sciences si Dr. Cheng Wen R. sang Mandai Wildlife Group.